Mga kulot, kami dito sa Buksan, sa Takas Elementary School, no? Bali, nagpa-feeding si Pastor Jack, si Bayaw ko, no? Sa Arescaldo, pandesal, saging. Subong, 7:30 a.m. dito sa Takasaro, no? Isa ini ka-opportunity para magpakaon sa mga kabataan. Kami diri sa Buksan Takasaro. Kapag nga bayawan pa dayon na sa imo nga maayo nga buluhaton, tagaan ka pa sa atong Ginoo sa mga kusog tabakod dugang kaalang nga kaalam para sa imo ginabuhat. Wala ko idea kung mga pila ni kano ka mga kabataan subong ang ari diri, pero almost sobra 100 kids ang ari diri subong sa ila sulod sa gym. Shout out sa tanan-tanan, shout out sa mga teacher diri, no. Salamat sa mga teacher nga nag-ooperate sa aton nga feeding diri sa Takasaro Elementary School. Mga kulot, ang amon nga Arescaldo with chicken, tapos juice, pandesal saging. Amon nga akong nga bayaw, si Pastor Jacqueline Tupas. Gabulig, salamat sa ilang kooperasyon, no. So mga kulot, dili na hasta hindi ka mag-start na sila, no. Nasa padayon halos sa tanan, shout out sa tanan. Salamat sa cooperation sa isa. Salamat sa akong bayaw Pastor Jack Tupas. Diri na sa Ilonggo Silat, guys. Bye.